Aksyon Balita Evening Edisyon na. Karon nga adlaw Lunes, Mayo 25, 2020. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Lugar sang napatay nga COVID-19 na suspect sa Banwasang Musyagin na paidalom sa lockdown. Isa pa ka OFW sa syudad sa Bacolod nagpositibo sa COVID-19. Sa balita national, Malacanang nag-anunsyo nga ang pagpanagtag sa ikaduwa nga tranche sang cash aid mahimo na nga umpisahan. Publiko ginapangabay nga ipadayon ang pagsunod sa precautionary measures batok sa COVID-19. Kag sa aton balita international, Fiji Airways nagbuhin sa masobra tunga sa porsyento sa ilang workforce bangod sa nagapadayon nga flight suspension. Sa sports balita, pila ka sports sa Pilipinas ginatugutan na sa mga lugar ginpaidalom sa GCQ kag MGCQ. Kag sa aton balita entertainment, Janos Del Prado gindepensahan sa Angel Locsin, gindumduman ang ginbulig sa aktres sa tung panahon nga ginadmit siya sa hospital. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, Action Radio Philippines Standard Time alas 6 kagaron sa detalye na sa mga balita lokal.
Ginpay dalam sa lockdown ng Purok Pagidait, Barangay Salvacion sa Banwasang Musha, Negros Occidental matapos nga nagtaliwan ng saka COVID-19 suspect nga residente sa among nga lugar. Ginpahayag ni Mayor Jerry Rojas ang napatay ang saka 27 anyos nga helper sang delivery kag masami nga nagabiyahe sa norte nga bahin sang Negros Occidental. Mayo 24 sa ngaga sang iniyang gindala sa hospital kag nagtaliwan makaligad ang pila ka oras bangod sa severe dengue kag nagbatsyag man sang pila ka mga sintomas sang COVID-19. Sunod sa alkalde, gilayon niya ginpalubong sa patio ang pasyente bilang pagsunod sa protokol sang DOH. Nakuha naman sang swab test sang napatay kag ginalauman nga mahibalwan ang resulta sa sulod sang isa ka semana. Gain klaro ni Rojas nga dapat lamang ipaidalom sa lockdown ang lugar bilang precautionary measures kag gilayon man nga kakason sa tion nga mag-negatibo ang resulta. Abril 22 sang ginpaidaloman sa lockdown ng Purok Gloria, Barangay Santa Rosa sa Banwasang Musha. Para man for the own welfare sang sinang barangay puro pagidait tuging siraduhan anay namon subong tungod sini sang ulato namon ang swab no once magwa ang swab kag negative that's the time i-lift namon ang ina nga area da sa puro pagidait. Nabatian si Musha Mayor Jerry Rojas. Ginpasiguro ni Provincial Security and Safety Division Head Rinelo Lastiere nga hugot ang seguridad nga ginapatigayon sa quarantine facility sa Mambukal sa Banwasang Musha. Inangin pahayag ni Lastiere sa ginapaabot nga pagdagsa sa mga returning ng granse nga ipaidalom sa 14 days nga mandatory quarantine. Suno kay Lastiere, may nagakaigo man nga mga personal protective equipments ay tanan nga mga security pati na naka-duty nga kapulisan. Ulihi nga nagsulod sa Mambukal ang 68 ka mga nag-grants returnees sa Mayo 24. Ginpasiguro man ni Lastiere nga hindi na masulit ang natabo nga pagpalagyo sang isa ka PUM sa tuong Marso nga sang ulihi nadakpan man sa mga kapulisan kag ginpasakaan na sang kaso nga paglapas sa Bayanihan to Heal as One Act. Una lang to. Itong una nga pag may isa nga nalagyo, wala na partner. May mga PPE ito tanan sir ang tanan nga nagapalapit sa area. Sa Guaya, ang sa gate, may PPE na sila nga ready in case. Ang kawain sa pagpahayag ni Provincial Security and Safety Division Head Rinelo Lastiere. Samtang isa pa ka OFW sa may syudad sa Bacolod ang nagpositibo sa COVID-19. Base sa DOH Western Visayas Center for Health Development Bulletin No. 60 aging pagwa subong hapon nagpositibo sa virus ang 41 anyos nga lalaki nga OFW nga karon naka-facility quarantined. Wala pa nibaluan kundi ang address sa ika-13 nga COVID-19 patient sa Bacolod City. Sa kabugusan, ang Bacolod ang may 13 ka mga COVID-19 cases, 7 naka-recover, 3 napatay, kag 3 ang aktibo nga mga kaso. Samtang Western Visayas naman ang may 108 ka mga kumpirmado nga COVID-19 cases, 74 ang naka-recover sa masakit kag pulo ang napatay. Ginapaidalom sa gobyerno sa syudad sa Bacolod sa COVID-19 RT-PCR test ang pila ka mga frontliners sa syudad. Sa interview sa Aksyon Radyo, ginpahayag ni Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod IATF, lakip sa mga frontliners nga ginakuwaan sa swab specimen amo ang healthcare workers nga may exposure na sa COVID-19 positive, mga kapulisan, barangay health workers kag iban pa. Ginpatag ni Tan, ginapili sang syudad ang mga frontliner nga most at risk para nga mamat-amat ang mga ini nga mapaidalom sa test. Sa Ruwaitan, ang mga frontliners nga subject sa COVID-19 test, ang mga asymptomatic, kaya ang testing ang ginapatigayon para panigurado nga hilway sila sa virus. Ginkumpirmar man ni Tan nga nagapauli na sa Barangay Villamonte si patient number 11, isa ka 42 anyos nga lalaki nga OFW, matapos nga naka-recover sa COVID-19. Sa dugang pang balita lokal, natala na nga mag-abot subong nga gabi ang panibago nga batch sa mga returning overseas Filipino workers diri sa mga syudad sang Bacolod ug Negros Occidental. Ginpahayag ni Bacolod City Councilor Israel Salanga, ang chairman sang Action Team on Returning OFWs. Ginpahibalo sang Regional Interagency Task Force nga may mag-abot nga mga OFWs sakay sa duha ka mga sweeper flight sa may Bacolod Silay International Airport. Amidado ang konsehal nga nakibot ini sa impormasyon kag nagahingago na sa pila ka mga preparasyon na god maakomodar ang mga magapauli nga mga OFW sa syudad. Ginabulubantay sa kagatos tubtob 200 ka mga OFWs ang magapauli subong nga gabi. Sinisyang impormasyon nga nabato ni Salanga ang ginapapauli nga mga OFWs
Ang una na nga nagnegatibo sa swab test, apang ila sa gihapon nga sundon ang mga health protocol nga ginapatuman sang LGU sang Bacolod. Apat ka opisyal sa barangay lagi pang isa ka empleyado ang pagapasakaan sang kaso buwas nga adlaw sang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Bacolod may kang tanan sa anomalya sa pagpanagdag sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program. Suno kay CIDG Bacolod Head Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, may ginawyatan sila nga mga mabakod nga ebidensya ug nga pasakaan sang kaso nga paglapas sa Code of Conduct and Ethical Standard for Public Official and Employees sa idalom sang RA 6713 bayanihan to Heal S1 Act kag Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ang apat ka mga persona dugang pa niya Gocotano nga base sa aligasyon sa nga pumuluyo ginauna pa sa mga ginreklamo ang ilang nga pamilya nga mahatagan sang ayuda ikumparar sa mga pigado nga dapat hatagan. Natalalang ipagwa ni Gocotano ang ngalan sa mga ginreklamo kung mapasaka na ang kaso. Una nga ginpasakaan sang kaso ang kapitan kay pilaman kay empleyado sa Barangay Felisa tungod sa isyu sa paghatag sang ayuda. Una sa balita. Una sa aksyon. Lasay sa 16 Action Radio Philippine Standard Time ang detalye sa mga balita lokal ginadulong sa inyo sang DTX 500 ugali ang pag-inom sang DTX 500 bawran DTX 500 may tatlo ka mga anti-diabetic properties Charantin nga nagapanubo sang glucose, Vicin nga nagakontrol sa mga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online ka deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. CL777 sa aton mga ka-aksyon. Ang CL777 makabulig ini sa mga kababainhan bala nga naga-eksperyensya dira sang dysmenorrhea kag para naman sa mga kabataan dira ninyo nga kun kaisa nagabatsyag sa pagsakit sang tiyan. Mayara man sang vitamin C ang CL777 nga nagapabaskog sang immune system. Apang paano may baluan kun peke ang CL777 nga imo na bakal ang iya sinasuludlan 500 ml nga mineral water kag wala ginadibod. Ang original naman 375 ml plastic bottle. Green sina ang taklob. Agud nga makasiguro pagid mas maayo nga magkadto kag magbakal sa pinaka malapit dira nga butika sa inyong lugar o kun sa farmasya man. Dahil laking CL777 laging panalo. Una sa balita. Una sa aksyon. Detalye sang mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sa ni. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran.
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kalintangan, responsable nga pagbalita. Sa aksyon! Lasay sa 22 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sa balita nasyonal. Pwede na nga makaumpisa ang mga ahensya sang gobyerno sa pagpanagtag sang second tranche sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program o KONSAPA. Sa televised briefing subong adlaw ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, naka-issue ng palasyo sang memorandum angot sa paglakip sang dugang nga 5 ka milyon nga pamilya nga benepisyaryo sang SAPA hagang 12 million households naman nga makabato ang nakabaton sa first tranche. Sulo kay Roque, para mapadasig ang pagpanagtag sang ayuda ang gobyerno magausar sang electronic money transfer kag magabulig man ang militara. Ang gobyerno ang unang nagpain sang 205 bilyones pesos para sa pagpatuman sang emergency subsidy program. Nangabay ang Malacanang sa publiko nga ipadayon nga sundon ang precautionary measure batok sa COVID-19 kasunod sa survey results ng Social Weather Station nga 87% sa mga Pinoy ang nagakabalaka sa posibilidad nga isa sa miyembro ng ila pamilya ang matapikan sang virus. Sa televised briefing, ginpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga ang pumuluyo kinahanglan nga magsuksok sang face mask samtang yara sa gwa sang balay, i-practice ang hand hygiene kag physical distancing subong man ipabilin nga mabakod ang immune system. Suno kay Roque nga dapat ini ang hatagan pagtamod sang publiko tubtob nga wala pa sang vaccine para sa COVID-19. Sa dugang pangabalita national, nagsaka sa 134 ang kadamuon sa mga barangay officials ang nagapangatubang sang criminal complaint sa prosecutor's office sang DOJ bangon sa ginaligar irregularidad sa pagpatuman sang Social Amelioration Program. Suno kay DILG, Secretary Eduardo Anyo, nagadamong tawo nga nagapalapit sa otoridad para mag-file sang reklamo batok sa ila opisyal sang barangay nga ginaligar may anomalya sa SAP payout. Sa itong Mayo 20, yara pa lamang sa 42 ang numero sa mga barangay officials nga napasakaan sa kaso sang PNP-CIDG kagini sa karon ang nagsaka na sa 134. Nagakatingala si Anyo kung paano nakuha sa mga nagpang-into nga mga barangay officials nga magpangawat kagwaan sa ayuda mga pigano. Sunod sa DILG, may siyampa ka mga kaso ang iga-file sa masunod nga mga inadlaw. Kasunod nga ginapadasig na sang PNP-CIDG ang case build-up sang 86 kaiban pa nga mga kaso. Ginatugyan ni Interior Secretary Eduardo Anyo kay Pasay City Mayor Emmy Calixto ang pagsulbar sa isyu ng konsehal nga nagsinggit sa mga health workers nga nagapatigayon sa rapid testing para sa COVID-19 testing sa sulod sa session hall. Suno kay Anyo, aware si Calixto sa natabo rason nga ginatugyan na niya sa alkalde ang pagsulbar kag paghatag sang sanction batok kay Councilor Arnel Arceo. Dugang pa ni Anyo nga ang alkalde mayara sang otoridad nga magpatigayon sang investigasyon. Sa separado nga mensahe ginpahayag ni DILG spokesman Undersecretary Jonathan Malaya nga hindi pag-itolerar sa ahensya ang anuman nga sa isang harassment batok sa mga health worker. Dugang pa ni Malaya nga ang DILG NCR office magapatigayon sang investigasyon sa insidente. Una sa balita, una sa aksyon! Inapangita mo bala epektibo nga supplement para sa hypertension,
hipertension, diabetes, mahigko dira nga dugo nga nagadulot sa nagkalain-lain nga sakit, ari ang solusyon mga ka-aksyon. Sandong Plus Gold mas ginpanami kag mas ginpepektibo pa. Magud mayar ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, amargoso garlic kag spirulina. Ang Sandong Plus Gold mabakal sa mga butika sa tag 14 o kon 14.50 pesos lamang. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa balita international, sports kag entertainment sa pagbalik sa aksyon balita evening edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman
kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya. Sa mga sobra nga sa porsyento sa ilang workforce ang Fiji Airways nga mas naapektuhan sa COVID-19. So kay Chief Executive Adria Velhuen na pilitan ng airline nga kakason ang 758 ka mga staff o kung 51% sa ilang empleyado, samtang ang mga nabilin mabuhin na naman sa 20% sa ilang sweldo nga ginabaton. Sa statement ng airline, masubo nga balita para sa ila tungod ang malawig nga suspension sa biyahe, madamo nga empleyado ang nadulaan sang obra kag dugangan pa nga wala na sang may makuha nga revenue ang airline sa mga masunod nga bulan kung magdugay pa ang pandemic. Sa nabaluan, ang Fiji Airways nagadepende sa tourist trade halin sa ilang mga kaiping nga pungsod nga mga Australia kag New Zealand. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, pwede na nga makabalik ang pila ka mga sporting events sa Pilipinas sa mga lugar agin paidalam sa Modified General Community Quarantine. Ining base man sa revised Omnibus Guidelines sa angot sa pagpatuman sang community quarantine agin pagwa sa National IATF. Ang mga lugar agin paidalam sa MGCQ ang ginatugutan na sang indoor kag outdoor non-contact sports. Agiban pa nga exercise kang isang walking, jogging, running kag biking. Pero dapat magsuksok sang face mask kag sunod ng physical distancing. Lakip naman sa mga non-contact sports nga ginatugutan ang mga golf, tennis, swimming, badminton, equestrian kag skateboarding. Ining mga exercises kag non-contact sports ang ginatugutan man sa mga lugar nga ginpaydalom sa General Community Quarantine. Pero mayara sang dugang nga mga restrictions. Una sa balita, una sa aksyon. Gin akon sa aton balita entertainment, gin panugyan sa aktor nga si Janos Del Prado kay Angel Locsin nga hindi pagsapakon ang mga basher tungod ang mga tawo nga malapit sa aktres kahibalo kung ano ang iya matuod nga batasan. Ginhimo ni Del Prado ang panugyan pagiman sa iya Instagram post matapos nga gin pagkamalawod si Locsin sa iyang komento sa issue sang ABS-CBN shutdown. Gindumduman sa aktor kung paano siya ginbuligan ni Angel nga amo lamang ang nakigangot sa iya sa na hospital inisad tong tuig 2014. Suro sa aktor, si Angel lamang ang iya nakilala sa industriya nga nagbulig sa iya kag naghatag sang concern. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 33 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Mayo 25 tuig 2020. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Tag-Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.